Mga bag-o nga pagsulundan sa Maritime Industry Authority sa pagbiyahe sa mga motorbangka sa Guimaras, Iloilo, ginapatuman man sa bug-os nga Pilipinas. Pag-phase out sa mga wooden-hauled motorbangka, posible ipatuman antes matapos ang tuig. Samtang biyahe sa mga sakayan, madugangan na sa pagsugod operates ng steel-hauled motorbangka nga may biyahe Iloilo, Buena Vista, kag Hordan Wharf, vice versa. Si John Sala nakatutok live sa Parola Wharf. John? Adrian, Kate, Zen, bangod hindi mapaktan ang disgrasya kag posible nga matabo bisan diin lang ginpa ka maayos ang Maritime Industry Authority nga hindi ilang sa mga pump boat nga nagabiyahe Guimaras, Iloilo, vice versa igapatuman ang mga bag-o nga mga pagsulundan kundi sa bugos nga pungsod. 20 katuig na nga nagatabok sa syudad sang Iloilo si Nanay Winifreda para magpangumpra sang iyang mga ginabaligya sa isla sang Guimaras. Mabudlay man para sa iya ang bag-o nga mga pagsulundan sang marina apang wala na inisang may mahimo pa. Ay, hindi gid okay eh. Ay, kabudlay gid yan. Dapat, isla na lang ni. Pangod sa natabo sa Iloilo Strait gindihon sang marinang mga nasambit nga pagsulundan nga sa karon ginapatuman man sa bugos nga pungsod. Kailangan mas matindi ang precaution natin when it comes to motorbangka. Kasi nga magaan ito, vulnerable ito na pwedeng may taob pag masama ang panahon. At saka nakita siguro ni administrator na it's better na to err on caution. Ginpabutsyag man ni Verong ahugot nang igapatuman ang pag-phase out sa mga wooden-hauled pump boats subong nga tuig kag pag-aislan sa mga steel, aluminum o kon fiberglass-hauled pump boats. The policy is effective and supposedly fully implemented. But there are some tawag nito is transition, and even the transition wala na. Butang gina-question man sang pila ka mga boat captain. Ang dapat ni gaan nila extension ng pambot para siyempre kung biglaan nga nila mabudlay man sa mga tagiya namon. Dapat gaan nila extension tag 5 years o 4 years. Bilang sabat man sa padayon nga ginakulang ang mga biyahe, mag-aabot na buwas sa isa ka steel hold nga sakayan nga magabiyahe sa Hordan. Samtang sa Domingo naman magabiyahe ang pa Buena Vista, kag isa pagid sa adlaw sang Lunes nga magabiyahe man padulong sa Hordan Wharf. Kate, ang mga bag-o nga steel hold nga sakayan nga ika-augmenta sugod buwas ang mga biyahe lang ko tani alas 6 sa aga tubtob alas 6 sa gabi. Apa nga nakita sang marina nga madamo sa gihapon sa mga pasahero nga luyag makatabok pakadto sa isla sang Guimaras. Pasugtan nila ini nga makabiyahe after 6 p.m. Basta siguraduhon lang nga nagasunod sila sa tsakto nga pagsulundan kag siguraduhon ang seguridad sang mga pasahero. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.